Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sinenggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabumbo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabumbo naton. Happy New Year! Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan, subong man
Ang Santo Rosario, isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagugtong aton Ginoo. Nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansan sa krus na mataray kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak,
nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan
nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punuan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ilagin dimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan, nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit,
Naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpangaayo sang tanan nga sahi sang mga masakit kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. San Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eukaristiya. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga parihapon. Ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma. Ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios. Iya ginpamihak-pihak ini kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis. Nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Para sa heavy duty
Saan o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta